Napulo ka adlaw nga voter registration sa bugos nga pungsod nag-umpisa na subong adlaw. Pila ka mga venue nangin matawhay. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa Barangay Cubay Haro, Iloilo City. Zen? Jert, kalabanan mga first-time voter ang nagparehistro sa unang adlaw sa COMELEC voter registration. Raya na upod ang iya mga abyan agud magparehistro. Suno sa iya luyagid sini nga ma-exercise ang iya kinamatarong sa pagboto sa barangay and sangguniang kabataan elections. Para makaboto, madama may makapili isang mayong kandidato. Si Mirna nagkalitman nga magpa-register agud makapili sa mga maayo nga lideres. Para makaboto kag para mabalaan ko man kung paano magboto. Nagsugod na ang voter registration umpisa subong adlaw kag magatakop sa August 10. 800 tubtob 1,000 ka manugpa-register ang ginalauman sang COMELEC Iloilo City kada adlaw. Apang talalupang dona nga hindi tuman kadamo ang nag-abot sa venue. Natala na sa December 1 ang BSKE apang ginpahayag ni DILG Secretary Junvic Remulla nga posible ipaiway ang pagpatigayon sini. Sa baylo, hiwaton ini sa November 2026. Apang wala pa sang kumpirmasyon na nagikan sa Malacañang kaangot sini. Suno sa COMELEC Iloilo City, pananglitan, hindi gid man madayon ang eleksyon na magapadayon sa gihapon ang voter registration. Magasundon ina naton as long as wala sang layi nga nagapostpone sang BSKE. Sa Bacolod City, makitaan nga okupado ang mga ginpahamtang nga mga pulungkuan sa sulod sang isa ka mall para sa mga magaparehistro. Kalabanan sa mga nagpila para sa voter registration, mga estudyante. Dapat gani last year pa ko nakaparegister kasi wala ko nakaabot. Susubong na lang ko naghingaga. Ang iba na nagatrabaho sa BPO. 7 AM arin ako. Importante gini para maka-boto na ko o ano wala ako. Kay first time ko dito. Suno sa COMELEC Bacolod City, mga 10,000 ang ginalauman nga makaparehistro sa syudad tubtob sa Agosto 10. Siguro may ara kaya tada hindi makalabot or more or less less than 10,000 ka applicants nato. Bati may ara pakita nga mga SK nga mga nag-18 na bala. Magluwas sa new registration, ginaakomodar man ang change of name kag status, correction sang entries, reactivation, inclusion sang registration records, reinstatement sa list of voters kag transfer sang registration records from foreign post to local. Mahimo nga magdala sang government-issued ID ang mga magaparehistro, kag birth certificate naman sa new registrants. Bukas ang registration bisan Sabado, Domingo kag holiday, halin 8 AM to 5 PM. Jerkin pahayag ni COMELEC Chairman George Garcia nga pagapirmahan ni President Ferdinand Marcos Jr. sa August 12 ang layi nga nagapospone sa barangay kag SK elections. Jer? Madamo gid nga salamat Zen Kilantang Sasa.